ang ginpadala sang Dios nagahambal sa mga pulong sang Dios. Aginhatag sang Dios ang iya kabubusan nga iya espiritu. Ang amay nagahigugma sa iya anak, agintugyan sa iya ang tanan. Agyari pagid siling sang amay. Mateo 12:18. Yari ang akon alagad, nga akon ginpili siling sang Dios. Ang akon hinigugma, nga sa iya akon hamuot, ang akon espiritu ibutang ko siya. Naginhatag niya sa anak ang otoridad sa paghukom kay siya anak sing tawo. Apang bisan pa ang kabukusan sang espiritu sing amay, ginhatag na sa iya o kon ginbutang sa iya. Pero si Kristo nakasilin nga nagapaubos kag wala nakapakigtupong sa amay. Ang amay mas gamhanan pa sa iya. Ang ini naman ang balaan ni espiritu nga ginpadala sa bugos kalibutan. Sing wala pa nahukas ni Kristo ang mga selyo sa kalangitan. Ang balaan ni espiritu wala pa inigin padala sa bugos nga kalibutan. Nga amo ang mananabang sa mga tumuluos ang Dios sa kalibutan. Kay wala pa nakos ang pito ka mga selyo kag paghumlad sang linukot niya tununan. Kag nagapabilin pa inis ang balaan ni espiritu sa kalangitan. Kag sa paghukas ang mga selyo kag diri na gin padala ang balaan niya espiritu sa ngalan ni Kristo. Naging pangako ni Kristo sa iya mga tumuluo ang nagaluat sin iya yin pangako na hanungod sa balaan niya espiritu. Binuhatan 2:1-4 ang pagkari sing Espiritu Santo. Ay sa pag-abot sang adlaw sang Pentecostes, ang tanan nga tumuluo sang Dios nga nagtipon sa isa ka duog. Sang hinali lang naghagunos halin sa langit, nga daw hangin nga nagatingob ang nagtugob ini sa balay nga ilang tipunan. Dayon nakita nila ang daw mga dila nga mga kalayo nga naglapta ang nagtungtong sa kada isa sa ila. Napunan sila sang espiritu kang nagsugod sila sa paghambal sa iban nga maningguhay suno sa ginhatag sang espiritu nga ila nga ihambal. Apang ini nga matumuluon ni Kristo nga napun asing balaan ni espiritu. Ini sila hingabutong kapintasan, pamatyon sa hindi mataraw nga pamaagi. Ang mga tauhan nga ginagamit ni Satanas, agod nga ang tanan nga tumuluon ni Kristo pagadulaon sa duta kag hindi magadamo. Joel 2:28-29. Ang paghatag ng Espiritu sa Dios. Sa ulihi ihatag ko sing magbugana ang akon nga espiritu. Ang tanan nga mga tawo nga inyo kabataan nga lalaki ag babaye magahambal sang akon pulong. Ang inyo mga tigulang nga lalaki magadamgo sing mga pinasay nga damgo. Ang inyo pamatan-on nga mga lalaki makakita sa mga palanawon sadto mation. Ihatag ko ang akon espiritu bisan pa sa alagad nga lalaki kag babaye, kay ang Espiritu Santo may madamo ini nga bugay. Bugay nga may kaalam, bugay sa pagwali, mga may hihibalo, nagahatag sa pagtuo sa isa ka tawo, kag nagahatag sing gahom sa pagpang-ayo. Ang Espiritu nagahatag sing gahom sa paghimo sing mga milagro. Kag nagahatag siya sing ikasarang sa pahibalo kon bala bugay nga nagikan sa espiritu o kon hindi. Nagahatag man siya sing mga bugay paghambal sing iban nga hambal kag sa isa katawo nga bugay sa pagsaysay kung ano ang kahulugan sini nga hambal. Pero isa lang ka espiritu ang nagahimo sinitanan. Nagahatag siya suno sa
iya luyag sa nasari nga bugay kag tagsa katawo. Kag sa panahon nga ini may madamo na nga mga tumuluo sang Dios nga nagatagna na hanungod sa palabutom sa panahon. Ay ang espiritu sang kamaturan ginpadala siya sa kalibutan. Nga siya ang magatutoy sa mga tumuluo sang Dios sa buko sa kamaturan. Nga magasugid siya sa ila sang iyan napatian. Ag magapahayag siya sa mga butang sa palaabuton. Apang sa palaabuton. Nga bisan pa si Kristo ara sa kalangitan nga nagapungko sa tuo nga luyos ang iya amay. Apang ang espiritu ni Kristo magapabilin sa iya mga tumuluo tubtob sa katapusan. Kag karon wala na sing likom kag mga sekreto nga ginatago kay ang linukot nga tulunan kag ang selyo nahukas na. Si Kristo sa kalangitan. Kag ang tanan nga sekreto nga mga likom nga natago sing una mabuyag-yag na sing isa-isa. Mga likom kag mga tagna na mahibalan na kung saan o ini mahanabo kay ang espiritu sang kamaturan nga mo ang mga bayag sinitanan. Kag amo ini ang magahatag sa ilas sing kaalam kag ihibalo sa mga tumuluo sang Dios. Kag makita nila sa ila pala awon ang nanungod sa palaabuton sing panahon nga matabo kag ang balaan nga espiritu amo naman ini siya ang maghatag sing kasanag kag kabakod sa mga huna-huna sing mga tumuluo sang Dios. Sa kalibutan. Agod nga hindi na sila magpabilin nga mamaluya kag mahuyang. At ako nga nga kung mag-abot ang mga pagtilaw sa ila kabuhi magapabilin sila nga mabakod. Kaya ang espiritu sa kamaturan magapabilin sa mga tumuluo ni Kristo sa walay katapusan. Kag ano pa ini ang maghatag, kag amo pa ini ang maghatag sa ila sing dugang pagid nga kabakod sa ila pagtuo nga bisan pa ang ila kabuhi ihalat nila sa Dios. Kay ini siya hindi lang manalabang sa mga tumuluo ni sang Dios kundi manugboyag-yag sing tanan nga mga sekreto nga plano sang Dios sa palaabuton sing panahon. Ag kun matapos na ang hilikoton sining balaan ni espiritu sa kalibutan ag si Kristo magagwa sa kalangitan upod ang isa nga nagalingkod sa trono kag ining mga kalanga ara sa idalom sang altar sang Dios naging pamatay tungod sang ila pagwali sang pulong sang Dios. Kag ang ini ang hilikoton sing kag amo ini ang hilikoton sing balaan nga espiritu kun nga aging padala diri sila sa kalibutan. Impadala sila sa kalibutan. Bugna 5:7-8. Nagpalapit ang kordero kag iya ginkuha ang linukot nga tulunan sa tuo asa nagalingkod nga trono. Samtang ginahimo niya ang apat ka buhi nga tinuga kag ang 24 ka mga tigulangan naglihod sa atubangan sang kordero. Ang kada isa sa ila may mga arpa, mga yahong, mga bulawan nga puno sa insensyo nga amo ang mga pangamuyo sa mga tumuluo.
pagsasay akong pagamo, nagpalapit si Kristo ang naglingkod, sa nagalingkod, sa trono, kag iyaging kuha ang linukot nga tulunan sa tuo, sang nagalingkod sa trono. Samtang ginbuksan ni Kristo ang masilyo kapag humlad siyang linukot nga tulunan, ining apat ka buhi nga tinuga, pag ang 24 katigulangan nagluhod sa tubangan sang kordero. Ining 24 katigulangan, amo ini sila ang mga katawhan sang Dios nga mga balaan sing una. Si Adan, ang una nga tawo nga gintuga sa kalibutan. Si Enoch, Noe, Moises, Abraham, Isaac, Jacob, Elias, Aaron, David, kag iban pa nga mga balaan nga tawo sang Dios. Kag diri makita naton nga si Kristo ginludan sa kalangitan. Sing apat ka buhi nga tinuga kag sa 24 ka tigulangan, kag wala na kita sing may makita sa kalangitan nga may iban pa nga nagatinuga sang Dios nga ginludan sa kalangitan, kundi ang anak kag ang amay. Ang takos nga pagabaludhan sing mga tinuga sa kalangitan. Kag ining apat ka mga buhi nga tinuga kag ang 24 ka mga tigulangan, ang kada isa sa ila may ginakaptan nga mga arpa, kag may mga yahong nga bulawan, puno sa insensyo nga amo ang pagpangamuyo sa mga tumuluo, agod nga mahukas ini ang selyo nga madugay ng naging silyuan, kag malantaw ang sasulod sini kung ano ang natago nga mga likom sa sulod siya masilyo. Agud mabuyagyag ini ang tanan nga mga likom kag natago mayari sa sulod siyang selyo. Bugna 5:9. Nagkanta sila sing isa ka bag-o nga ambahanon. Takos ikaw sa pagkuha sang linukot nga tulunan kag sa paglupas sang iya mga selyo. Kag ginpatay ka kag tungod sang imo kamatayon, ginbakal mo ang mga tawo para sa Dios. Ikan sa tagsa ka tribo, lingwahe kapungsuran kag grasa. Hinhimo mo sila nga isa ka ginharian sang mga pare sa pag-alagad sa Dios, ag sila ang magagahom sa duta. Nagtanaw si Juan, liwat kang nahiba, nabatian ni Juan, ang mga anghel nga linibo minilyon. Ang mga anghel, ang apat kabihang ay tinuga, kag ang mga katigulangan, nagtindog sa palibot sang trono, kag nagkanta sing mabaskog. Sa iya, nagalingkod sa trono, ang kordero nga ginihaw, tapos sa pagbaton sing gahom, manggar, kaalam, kag usog, kadungganan, himaya, kag pagdayaw. Pagsasay o kung paghangop. Kaya nakita ni Juan, nakakanta sila. Ang tanan ng mga tinuga sa kalangitan. Sang isa kabag-o nga ambahanon. Nga si Kristo lang ang takos sa pagkuha sang linukot nga tulunan. Kag sa pagukas sa mga selyo, kag tungod sang iya kamatayon, ginbakal niya ang tanan ng mga tawo, nga mangintawo na sila sang Dios. Gikan sa tagsa katribo lingwahe kag kapungsuran, kag grasa. Agud nga ang tanan ng mga tawo magaisa sa pag-alagad sa Dios. Ag sila ang magagam sa duta. Ang nakita naman ni Juan, linibong minilyon sila tanan ng mga tinuga nga yara sa kalangitan. Nga yara sila sa palibot sang trono, nga nagkanta si mga mabaskog nga mapagdayaw kang nagalingkod sa trono kag sa kordero. Nga nagasilang sila, nga takos sa pagbaton sang gahom, kadungganan, himaya, kapagdayaw, kag diri. Makita naton sa kalangitan nga ang tanan nga mga tinuga sa kalangitan, duha lang ang ila kinasimba kag ginadayaw sa kalangitan. Ang amay na nagapungko sa iya trono kay si Kristo.
nga nagapungko si iya tuo kag wala na sing iban. Hugna 5:13